Ginakabig sang grupo nga no to PUV Phaseout Coalition Panay nga tama gid ka kulang ang 5,000 pesos nga fuel subsidy nga igahatag sang gobyerno para sa mga public utility vehicle o kon PUV drivers. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Almera Foro, ang lead convener sang nasabit nga grupo, iyagin pahayag nga subsidy ang maghatag lang sa bulig sa mga PUV drivers kag hindi sa ibang nga sektor nga tumad nga naapektuhan man sang krisis. Sunod sa iya mas makabulig sa publiko ang gobyerno kung matigayon na nga masuspend ang excise tax kag ang IVAT sa gatong. Ang maghatag sang subsidy sang gobyerno sunod sa iya ang sarunga sa nagapadayon nga kinagamo sa Middle East nga amo naman ang nagapatimbuog sang preso sang gatong. Yaring kabayin sang pahayag ni Mr. Elmer Foro. Ang 5,000, ano gid ang 5,000, no? Kung itumbas naton sa isaka sang balaklon, kag isaka sang produktong petrolyo nga tama na gid kataas mo, no? Kag mag-result man ini sa pagtaas ang inflasyon o kag pagtaas ang mga mayor nga balaklon naton, no? Ang mabuligan na sini ang no? Public transport sector lang, no? Kag tulipi pa ng madamo nga pumuluyo kuha ako pag suspend ginayon sang excise kag ebat para ginayon man batagan sa pumuluyo ang pagnubo, no, sa aton petroleum products diri sa Pilipinas.